Yari naman ang pangpabalo na mo niya pang pag-good vibe sa inyo sining nga weekend. Bukid ang ginapangita mo, kung adventure. Sa pa nga mapaliguan sa kabukiran, may ari na di sila. Kag kung gusto mo ya swimming pool, may ara man. Kag subong nga tig-ululan, masami nagafog sa sining nga lugar. Ini ang aton nga lagawan was sa TrippingNiRoming. Kag, 10-year-old girl siya nga protege sa iya nga amay, nga isa ka basketball player kag coach. Pero hindi dapat ismulin ng iyang abilidad sa liga sa mga lalaki kundi isa siya sa mga top players. Aton kinalahon ang girl ball player sang Barangay Villamonte sa Bacolod sa sining episode sang Bida sang Liga.